Yung ugto karon sa aton mga kalapyo labandera, no? Kadtuan ta karon subong adlaw balbas operasyon ka karon mga kalabandera. Kadtuon naton kag interviewon ang nadakpan kag ginasukspisahan nga panakot sang lugaw kag sa mga panakot sang adobo, no? Radyo Labandera. Kay kadtuon naton subong adlaw aton siya nga interviewon. Makalakat na kita kag makabiyahe kita karon mga kalapyo labandera. Lapit na lang kita kag nagasurvey kita kag katuon naton sa ina nga adlaw mga kalapyo labandera, no. Dito kita makadto sa kurungan sang headquarters nga nadakpan karon sang suspisahan sa makalibot-libot kita karon sa mga ka-live bila karon mga kalabandera, no. Ginalantaw kita sa bata mga kalapyo labandera. Huwag isang kilala sa ato, no, na mga kalapyo labandera. Malive kita subong, no, kay makadto kita kag interviewon naton karon subong ang nadakpan karon sa balbas operasyon. Salamat sa nagalantaw dila, no, mga viewers, no. Kag aton sa nga kadton karon makabalik kita karon kung gali si Radio Wide to Wide. Pagbalik ko lang kalapyo labandera, no. Ari na ta karon mga karadyo labandera kag aton ini siya nga interviewon sa sining headquarters ng aton nadakpan sang balbas operasyon, no, nga kalapyo labandera. Aton siya karon subong nga interviewon ka pamangkuton nga ang kung sa diin ni siya nga gakukuha sang iya nga mga illegal nga mga panakot. Okay mga kalapyo labandera, kalapyo labandera, no, aton na siya interviewon na rin na siya, no. To dali bala na ito kay ikaw nga akong interviewon nga kung diin kagakuha sa mga illegal nga mga putas kag mga kanina mga panakot nga pag kung diin na siya nga nagahatag sa imo. Gindakop man lang ko nila, sir, kay galuto ko sir sang adobo, sir. Kay do ang hilaw sa panakop, sir, to hindi naman basic to, sir. Kung di ko yung gapa, sir, dito sa mga bulan. Hindi na po lang ko yung mo. Kaya kaya naka-droga, sir. Ipilipsin niya, sir. Parang while na ko mga pamilya nga lang, sir. Ay kung diin ko yan sa yung kanta, ako nang lubuwi dahil sa kagulingan ko yan sa mga. Ngalala ko rin ako nga misis karon nga muna. Hindi nakop po nila. Kaya kwanto ko, sir. Hindi nakop po nila sa yoga, sir. Ang mga mambal ko yan, sir. Sabi naman kami mahimo. Ano naman na. Ang nakop sa balor 1 billion. Balor sang nilasuspitsahan nga droga. Grabe mga kalabandera, no. Grabe nga nakuha sa iya nga ginasukspisahan nga droga, balor 2 billion pesos. Grabe, no. Kag siya ni makakaso sang illegal nga droga kag mamuk gini sa susulod sa prisuhan. 110 years na siya nga priso. Kay doga kiliwit-liwit na siya kay yung nakuha na ko doon naamag na ko sa ihahaw kay ginaimutaran ko siya doga haliwasan sa ano ni man do ginalatnan ako niya madamo gyud nga salamat mga labandera, no. Nagalain na gyud nagasunod na gyud ko siya ang kalapyo labandera. Gasta na ta diri mga kalapyo, no. Madamo gyud nga salamat kapabulong ka do kalain yung kalapyo labandera. Ako si Wide to diri. Pag madamo na salamat sa inyo mga kalapyo labandera.